Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 6, tuig 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang yutag balita, Aksyon ang Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga balita lokal, pagsulod sa pulian sang duwa ka kagawad sa banwa sang Hinigaran, nakuhaan sang CCTV. Improvement sa Bacolod City College, ginalantaw nga makauswag sa kalidad sang edukasyon. Samtang kusiwing, ginkilala nga lehitimo nga partido sa PDP laban. 24 ka banwa kag 4 ka syudad sa Pilipinas, ginpaidalom sa COMELEC control. Una sa balita! Una sa aksyon! Las 6:12 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Desisyon 2022! Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signatures. Mayong gabi sa ating mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Isang papel ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of Ana Sinoro, mayong gabi man. Sa kay Sir Lester Ray Benitez, good evening. Have a great night. Thank you so much for the 100 stars, Sir Lester Ray. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening. Sige. Sa kay Ma'am Marivic Jagan or Hagan ini siya. Talavera, good evening. Kag salamat sa pag-monitor. Okay. Saka, patamiyaw galing ni Sir Lester Ray, ang yaning friend siguro, si Sir Stephen Gansa Simbit, dara sa La Carlota City. Sige, thank you so much man sa inyo yung pag-monitor subong gabi. Okay, sige. Sa liwat sa ating mga ka-aksyon, lapit na eleksyon. So, mag-prepare man kamo sa inyo yung mga kinahanglanon, diba? Anong pinaka number 1 nga kinahanglanon? Labi na gid sa aton yung mga senior citizen or hindi pa man senior citizen. Pero nga do, inablang gakalipat kaabi. Same sakon. Kakalipat kung kaisa kung sino ibutang mo tungkol sa kadamo sang kinahanglan mga botohon or doon na galibong ulo mo kung sino ang imo ya nga botohon. So, pwede na siguro, 'di ba? Makadala ka sang imo ya kumbaga kodigo, 'di ba? Ialaw malang na kay ti syempre sa kadamo-damo sa imo botohon. Mayo kun makuha mo man dayon ungtas pa na dang mga nagahulat man para iya nga maka-vote kay man may lang balakon dako man ang ang mga ngalan dira ti magtalang ka pa abi, 'di ba?
do ka wrong man sina nga mambal ay kanugon nga amo to sa gali nga numero lain ang ako na lain ang na shade. Diba, Action James? Check naman. So, importante, may ara ka mo sang kudigo, diba? Pero hindi nyo na yan kapag i-share man sa iba nyo nga upod, nga, ari man sundaman ang akon, kaya para pareho nga duwang butohon. Hindi na saya. No? Ang imo nga kudigo is for you only. Na? Hindi pag i-share, Pero kung nagapamulig man sila, try mo lang ihambal sa ila, pero pahimuon mo man sila sang ila nga kudigo. Hindi lang nga, ikaw ya mismo, i-share mo or ihatag mo sa ila. Palariho ka muna karon. Paminsa, pagka mayara sa glias ng iban pagidyan nga butohon, mapasibangdan ka pa. Diba? Nga daw pareho lang agin control mo kung sino ang iyang nga butohon. So, sa mga ka-action naton, diba? Manginwais sa pagboto. No? Pili ang tawo or ang kandidato nga sa lantaw nimo makabulig sa imo sitwasyon subong sa sitwasyon sang Pilipinas subong. Di ba? Good luck sa aton nga mga ka-action. Tika, good luck man sa mga pulaw-pulaw. No? Tanan kita. By the way, congratulations gali kay Aksyon Dale Salazar. Di ba? Si Aksyon Dale nagdaog ini siya as digital storytelling best social media video. Ini ka Globe. Sana all. Diba? Mapapasana all ka na lang kay Aksyon Dale. Ang yadring entry. If ma-remember ninyo, kag nag-follow ka mo sa iya mga YouTube uploads niya, ang iyan nga entry is atong the story of our frontliners. Diba sa Aksyon Dale is nag-positive before sa COVID-19. So, amo tong do nangin inspiration niya para makahimo man sang makahimo sang video nga naga-showcase sang ginahimo sang aton iya mga medical frontliners, diba? Bisan mga mahambal ka ordinaryo lang tuod, pero sa itong panahon nga do ka grabe pagid sang COVID-19 na mga nagpamudyot balasang basura. Hindi nga basura sa mga kilid-kilid, kundi ang mga basura halin mismo gin pang suksok sa mga medical frontliners. Ma-consider mas la Japon nga mga frontliners man. Kaya kinahanglan nila, nagarisgo sila for the sake nga mapangkuha to ang mga PPEs na nga ginatawag, no, para ma-secure ang aton nga mga ka-action. Kaya syempre hindi maglapta ang COVID. So, amo na thankful gid kita kag isa man ini sa nangin giya para kay Aksyon Dale, no, sa iya nga entry nga nagdaog, di ba? First timer, millennial. Congratulations, Aksyon Dale Salazar. Kung gusto nyo malantaw ang entry ni Aksyon Dale, visit lang kamo sa iyang YouTube channel, ang Aksyon Dale or Aksyon John Dale Salazar. Makita dira ninyo. So, what congrats kay Aksyon Dale. Wala kita Dale. Sige Standby sa aton yung mga ka-action. Ay, by the way, mayong gabigil isa kay James Prengrases. Sakto na yung pag-pronounce ko. Good evening. Sige, standby! Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Kagkaroon, salita niya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpahayag ni Hinigaran Police Station Police Captain Ryan Villasario nga nagapadayon sa karon ang ilang investigasyon angot sa gitpadangat nga reklamo sang duha ka mga barangay kagawad sa nasambit nga banwa nga ginaligar ginsulod sa mga armado nga grupo. Sa interview section hotline, ginpahayag ni Villasario nga sa ila latest nga investigasyon nakakuha sang kopya sang CCTV footage sa akto nga pagsulod sa mga armado nga grupo sa nasambit nga puluyan sa mga kagawad. Suno kay Villasario base man sa payag sang duha, ginsulod ang mga ini sang armado kagid pangitaan sang ginaligar election money.
Suno pa kay Villasario, hindi pa makabing election-related incident ang natabo sa mga kagawad tungod aligasyon pa lamang ang pagpangita sa ila sa ginaligar election money. Kaga wala pa sang nagakaigo o kung bastante nga mga ebidensya. Naiwaluan, Mayo 4 sang gabi sang ginsulod sa ilang mga puluyan sa kagawad Marciano Dizon, 54 anyos kay kagawad Jose Froilan, lunsay residente sang sitio San Miguel, Barangay 1, Banwa sang Hinigaran. Yes sir, no, as of now, no, unidentified pagid nga ato na aton mga suspect, pero may latest kami nga na nakuhaan naton sang CCTV footage ang mga ginagamit nilang vehicle. Ang kabahin sang pagpahayag sang hepe sang Hinigaran PNP, Police Captain Ryan Villasario. Ginlutang sa sulod sang pulian ng isa ka 52 anyos nga may sa sitio Malipayon na Barangay San Jose, syudad sang Sipalay, mga alas 7:11 mga alas 11 kagabi. Ang biktima ginkilala sa Raimundo Villanueva kay nagapuyo sa human nga barangay. Ginpahayag ni Police Major James Latayo ng hepe sang Sipalay PNP, unang nagpanuktok ang mga 8 ka sospetsado kag nagpakilala nga katapo sang Philippine Army. Apang ginhambalan sila ni Villanueva nga buwas na lamang bangod gabi na. Suno pa kay Latayon, bangod wala sila ginpasulod, ginpuwersa nila nga buksan ang portahan kag ginluthang ang mga biktima tubtob nga napatay. Dugang pasang hepe, ginpangukay sa mga sospetsado ang kagamitan sang biktima agud pangitaon ang armas nga karwin sang biktima. Apang wala na hibalaan kun nadana ini. Ang mga sospetsado nakasuksok sang fatigue nga shorts, green nga bayo, nakatabon ang nawong kag may mga malagba kag malipot nga armas luthang. Ginausisa pa sang otoridad kung may kaangtanan si Villanueva sa robbery o kung sa Villanueva Robbery Group. Karon sini hindi pa maestablisar ang motibo sang krimen. Sa ibang nga balita lokal, nagalaom naman si Councilor Renisito Novero, ang chairman sa SP Committee on Education, nga ang improvement sa pasilidad kay equipment sa Bacolod City College, isa ka dako nga bulig para sa pagpauswag sa kalidad sa edukasyon sa among bulutuan. Suno kay Novero, ang author sang ordinansa sa pagwatukod sa BCC, madamon ang mga kabataan na nabuligan sang syudad nga magkatapos sang ila pagduon sa kolehiyo kag natagan man sang oportunidad nga magkatrabaho. Kag dugang pa sini, isa kadako nga ligasiya sang Leonardia Administration ang amo nga proyekto nga nag-umpisa lamang sadto sa isa ka damgo. Biblical injunction na to whom much is given, much is required, much is expected. So, intagaan sila excellent facilities. It is therefore expected and required of them to pursue excellence in Bacolod City College. After the inauguration, pwede na ni sila yan magamit, Councilor? Yes, pwede git. Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Renesito Novero. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Santon Plus Gold, importante nga pabaskugon. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nation.
Okay, pabalik diri sa aton Facebook greetings. Sa kay Sir James Pringrases. Sakto ni, i-correct lang ko sir kung sakto ni ang akon or sala ang akon nga pag-pronounce. Good evening, watching from Canada. Thank you so much. Sa kay Ma'am Che Zamora, good evening. Happy birthday kuno sa kay Sir Jason Veraguas. Sige, abaw si Ma'am Ana Sinoro. Congratulations kay Action Dale kuno ho. Mama Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, good evening or good morning dira sa imo. And congratulations man sa kay Action Dale. Sige. Sa kay abo kadamo gibala ka very active kay Ma'am Ana Sinoro. Sige. Thank you so much gid sa inyo nga pag monitor. Yeah, i-refresh na sa makadali. Si Joshua Christopher Bellas, isa ka sa sa mga correspondent. Mabatian ta na ni ang imong tingog. Oo, mabatian ta na ni ang imong tingog. Nga nag-una sa balita ka. Hindi na atong to gani nga mga video mo to. Sana all with blue with blue heart. Thank you. Okay. Si Athia Kim. Sa more siya. Ay, si Sir gali? Sir Ray, gani pilyador sina sa may DSB. Gakalipat ko sa mga pangalan nila. Budlay ko malawigan kay Gleno ko lumalipatan mo. Mga pangalan sa mga listeners mo man guys, diba? Pero makita mo ilang picture, madumduman mo lang sila. Diba? I-check tali sa piha ko okay, makitaan ta na di. Okay. Action James, hindi ni sa connected, no? Kami nag-greet, nagapag-greet di kay ina, ti wala ko na pang wala ko na pang lantaw. Okay. Ay, hindi siya ma-view. Si Sir Ray Baryoga gali na sa Pandanon DSB. Good evening. Sino pa? Gapanigpot. By the way, James, classmate mo man to ang duha ka gina. Not listening si James. Diba kay tawgon ta siya. James. Ay, kabisi kay James. Kadamo na ni si Ila. Okay. Ay, na to sa. Busy-busy gid sa Uy, birthday gali subong ni Vice Gov. Wala ka ga pamati. Late ka na, James. Bala ka da. Bala ka da, James. Classmate mo man ta, kaginang duha. Si Micaela, kag si sino nga sa tuluwat? Alipat ng ngalan niya. Gansan na ni JM mo. Si Ken. Si Ken na rin na si Ken. Happy birthday gali kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Wala niya ha. Hindi niya related sa election. Nakiki-greet lang kita kay birthday gid man tuod sa aton nga Vice Governor sang Negros Occidental. So sige, standby sa ating mga ka-aksyon para sa dugang pag mga balita. Bulik sa pagkapna sa tranya mga skin diseases kag Desisyon 2022.
Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato. Kag Philippine Standard Time na 6:34 kagkaron sa detalye sa atong mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginresolba na sang Commission on Elections kag kilala ang faction ni Energy Secretary Alfonso Cusi bilang lehitimo nga party wing sang ruling PDP laban. Sa resolusyon ginpayag sang COMELEC Special Second Division nga ang pag-preside ni Presidente Rodrigo Duterte para sa eleksyon sang panibago nga mga opisyal kag committee chairpersons dako nga pamatuod nga ang Cusi wing amo ang valid nga faction party. Samtang ginhingadla naman ang PDP laban bilang nagapanguna nga majority party para sa Mayo 9 nga eleksyon. Ginpaydalom sa COMELEC control ang 24 ka banwa kag 4 ka mga syudad sa Pilipinas para sa 2022 nga eleksyon. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, pagatutukan sa deployment sa PNP, AFP kag Philippine Coast Guard ang ginpaidalom sa COMELEC control nga mga lugar. Samtang ginpahayag ni Fajardo nga tubtub Mayo 4, May 14 ang na-validate nga election-related violence incidents. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:35, nakakita sang kadampig ang mga manugtanom sang utan matapos ipromisa ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga tinguan sini nga malimitahan limitahan ang importasyon sang agricultural products nga nagakompete sa ginaproduce sang local farmers. Ginimo ni Dumagoso ang anunsyo sa town hall meeting sa barangay Sibol sa diin ang Aksyon Demokratiko team ay nakigdialogo sa 2,000 ka mga manugtanom sang utan kag miyembro man sang transport sector bilang parte sang ilang listening tour. Ginpromisa naman sang Aksyon Demokratiko standard bearer nga kun mahatagan sang tsansa hindi na sinipagtugutan ang mga smugglers sang utan sa Pilipinas. Una dirigin kadismaya ni Dumagoso ang nahimo sa mga manugtanom sang utan nga napilitan na lamang padunuton ang ilang mga produkto ikumpara nga ibaligya sa barato nga presyo.
Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. Ang regular nga pag-supplement sa life extension. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Detalye sa nga itong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes, Mayo 6, tuig 2022. Sa liwatan nyo tag balita, Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1.